Bombo Business News. Nagsaka ang presyo sang pila ka mga produkto nga pagkaon bangod sa bag-o nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Lakip pa sa mga nagtaas nga balaklo na mo ang tamudyos, baboy kag pila ka mga utanon samtang ginapaabot man nga maapektuhan ang presyo sang bugas. Suno kay Arnel de Mesa tagba sang Department of Agriculture, iyagin pahayag nga nagtaas sang 30 pesos ang presyo sang liempo bangod sang mas mataas man nga gasto sa pagtransport sang mga produkto. Dugang paniya kung magasaka ang presyo sang imported feeds nga ginakaon sang mga baboy, nagadugang man ini sa gasto sa produksyon kung sa diin nagaresulta sa pagsaka sang presyo sang karne. Nagpaandam ang Department of Agriculture nga posible man nga magsaka ang presyo sang bugas kung magpadayon ang krisis sa presyo sang gatong. Agod mabuligan ang mga apektado, magahatag ang gobyerno sang fuel subsidy sa mga kwalipikado nga mga mangunguma kag mangingisda sa sulod sang masunod nga duha ka semana. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik ang transaction na subong nga aga. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 45 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 76 centavos ang baylo naman sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 67 centavos ang baylo sang isa ka euro.